Ginkalipay gid sa mga pumuluyo ang promisa ni President Ferdinand Bongbong Marcos nga pagpanubo sang presyo sang bugas sa 20 pesos kada kilo kag sa pagpasangkad sa mga programa sa sektor sang agrikultura. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Nena Lebrilla, 70 anyos kag isa ka market vendor sa Iloilo Terminal Market, iya ginpahayag nga dako nga bulig kung magatupa na ini. Dugang pa niya mahimo man nga magasto sa iban nga galastuon kung magabarato na ang presyo sang bugas. Ginpayag man ni Nanay Nena nga mapatuman gid ini kun hindi man subong pagkatapos pa sang pila ka bulan bangod hindi man ini gilayon nga mahimo kung sa rin may nagakaigo nga proseso nga kinahanglan pagabuhaton. Ginahingyo man niya nga mabuligan ang mga mangunguma sa pagpabarato sang abono sa tion nga mapatuman na ini. Ini si Kabandarang Kim Kaluyu, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.